Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Lunes kita, Abril 25, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa kahanginan kundi pati na sa mga gaupod na diri sa aton nga pagpangalagad via online pagi sa YouTube kag sumungman sa Facebook. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Aksyon Hotline. Mag-share lamang kag mag-like sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para madamo pagid kita sa malabutan kag madamo pagid sang maserbisyuhan. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton nga pagpangalagad tubtob kita as usual sa takna nga alas 9:30 karon na nga aga. Aksyon Hotline. Oy, daw ginahunos lang ang panahon, mayara na gid lamang sang nabilin nga 14 kadlaw bago magabot ang adlaw sang eleksyon. Ang pinili ay ang COMELEC. Nagapaandam gid sa bisan sino nga individual nga kung mayara sa mga question sa mangin integridad o kung resulta sang eleksyon, ila pagakasuhan. Aksyon Hotline. Ilang tawon ta na no kay damo nga daan sa mga komentaryo, damo nga daan sa mga nagapalayag man, sinila daw kadelikado ning eleksyon haw. Aksyon Hotline. Pero ang Commission on Elections, as usual nagasiling, nga tingwaan gid yan nila nga magkapatigayon sang honest nga resulta sang piniliay. Aksyon Ang Hotline. isa sa masubo-subo nga balita buwas nga adlaw amo ini ang pagpatuman sang big time oil price hike sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ti ang ginabanabana diri do mga 3 tub 4 ka pesos ni kada litro nga increase sa petroleum products. Pero ti kabalo ka ini didto pa lang sa nasyonal. Ang question diri sa Bacolod kag Negros Occidental pila ayhan ang igapatuman sang mga dalagko nga mga kompanya sang langis. Aksyon Hotline. Panibag-on na naman ini nga problema, hindi lamang sa hanay sang transportasyon, kundi sa aton man nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo, bangon na kaybalo kita sa mangin epekto no sang presyo sang langis kung hinali nga magtimbuok. Aksyon Hotline. Anong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. I-check naton una karon dugay ining parte sa bangkay sang isa ka lalaki nga nasapwan dira sa syudad sang Himamaylan. Now, ang Himamaylan ho do duha ka magkaso ang aton i-follow up this morning. Kay magluwas adtong nasapwan nga bangkay sang isa ka lalaki nga may gapos na ginputos pang ulo o sang tape tiambot na no ginamadalom nga motibo sa krimen kag sino bala ang may kahimuan sini. Aksyon Hotline. Mayara na sang identity o kung ginkilala na sa mga otoridad ang biktima nga taga-syudad sang Bacolod, partikular na sa barangay Estefania. Aksyon Hotline. Inatiwan sa patrol nga masugilanon ang mga miyembro kag himata sining biktima. Ano gid balang madalom nga rason kay kun lang tawon taho may mga ginbilin pa didto nga mga placards nga ano man nagaserbi ini pamahog sa isa sa mga kandidato da sa
5th District. Action Hotline. Pero ang madalom nga investigation kagang follow-up sini hibaluon naton sa hanay mismo sang kapulisan. Action Hotline. Kabay pa unta hindi iniya election-related incident kabalo ka ti amo ni lapit na lang election, lapit na lang pinili ay no kung ninali election-related nga incident ini mainit-init ba ng 5th District kung magamo na nga sugilanon. Action Hotline. Pero balikan ta na karon dugay-dugay kaysa himamaylan man baw may aksidente nagluntad dira may duhagid ka mga kababainhan nga nagkalamatay. Action Hotline. Di medyo halong gida sa mga nagaplano kag mga naga-travel out of town. Ang importante kung naga-travel ka mo, make sure no nga safety ang tanan. No? Kag ang pagpadalagan kuan gid hinay-hinay lang. Action Hotline. Ano pagid? Now sa panibagong nga record or kahapon nga record sa Department of Health sa Region 6 at least maayo kay waay sang nagdugang sa listahan sa mga individual nga mga nagkaramatay parte sa COVID-19. Action Hotline. Pero i-check na karon diri sa EOC sa Bacolod City since nga medyo nagtaas, why man kalabot sa double digit pero Negros ang Bacolod City ho daw mo yan nagpanguna sa bilog nga region size. Action Hotline. Ano pa? Sa nabilin nga 14 kadlaw, antes ang pinili ay hibaluon ta ang mga preparasyon sang COMELEC Bacolod. Action Hotline. Kabugusan ba detalye sinibantayan diri sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa Lunes nga presentation sang inyo palatuntunan action hotline. Ang aton pagpangalagad karon nga aga buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, a combination for a healthier life. Kaya mula ning produkto tagsa ka mga lugar. Action Hotline. Alas 8:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Naunahon ko lang ning isa kadako nga balita sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Right after nga may nasapuan no nga bangkay nga in fact may ara na gani identity kag ang kapulisan sumong nagatutok kag nagapadalom kunano gid ang madalom nga motibo sa krimen. Now, ihibaluon naton kung bala nano ang motibo. I-check taon na siya ang hepe sa Himamaylan City PNP. Kung bala nano ang latest investigation nila kay kung ako maglantaw ang sitwasyon sang biktima. No, ang sahi kag pamaagi sa pagpatay sa iya kay kabalo ka kun patyon mong tawo may sala sa imo halimbawa ang isa ka pagtiro sa tao nga mapatay siya okay naman amo no
Pero area la ini kay ti gingapos, way labot nga gingapos, ginputos pa ang iya sininga ulo. Action Hotline. Kag mayara pa sang placard sa ginbilin, didto mismo malapit sa bangkay. So nano ang motibo siniman? Ano gid ang madalom nga motibo sa krimen angot sa sininga incident? Action Hotline. Ang balita sa patrol nagasiling nga may ara na sang identity. Ginkilala na ang biktima. Kag ini taga syudad sang Bacolod. Action Hotline. Ti paano, ano ang timeline, paano bala ini siya nakalabot dito sa Himamaylan, kay kung taga Bacolod City siya, ano gid ang madalom sining nahimo nga sala sang victim. In fact, may mga ginbilin nga mga placards dito sa bangkay, pero sin ko anong motibo diri siniman? Ibalon tayo na sa latest investigation sang kapulisan angot sa sini nga insidente. Balagin, ano man, gintorture pa ini siya, biktima bala ini siyang salvage. Action Kaya kung Hotline. pamatian mo ang mga pamilya kag himata nga nagpalayag, tigin kuha di siya sa armado nga grupos balay nila galiho. O ginkantuan sa armado nga grupos balay nila da kagin tiyang gwa mayara sang natabo nga abduction prior sa sining insidente. Action Hotline. Kung dito nasapuan sa Himabaylan ang iya sinibangkay, ti may ara sang dapat himuon nga coordination ng Himamaylan City PNP diri sa BCPO, particular na sa Police Station number 4. Action Hotline. Pero ibaloon ta karon nga ganano ang pinaka-latest investigation sa aton mga otoridad angot sa nagluntad nga insidente. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Radio Bacolod sa Action Hotline, we have Captain Romulo Hipilango, ari man ni nagalindi sa BCPO, sila nga duha ni Sir Humukan now, Deputy Chief of Police dira sa Himamaylan City PNP. Captain, mayong aga si Action Art sa Action Radio Bacolod, sir. Sir, may ngaga. Salamat gi sa time. Captain Hipilanggo, sir, ma-check lang ko, kundi kahapon na identify na no, na kilala na ginman ng victim nga nasapuan na sa agisan sa Himamaylan. Oo, sir, na-identify na siya. Okay. Sir, anong latest ka investigation ninyo sa sining kamatayon? Kag ano ganiliwat ang kumpleto niya ning ngalan? Hello, sir. Anong latest update sa investigation nyo, sir? Anong nagapakita? Posible motibo? Kag anong natabo nga dra siya nagpakalabot ng nasapuan? Bale, based to sa mga investigasyon ng ini nga tao na sapuan ng ini sa dito sa may barangay Agisan. Around siyang gabi, ante siya na report ng mga napatiang ko nung lupok ang mga pamalay dito. Okay. Tapos regarding naman sa karatula dito nga kaupod ng bangkay with certain name Kap Makoy. Sa investigasyon namon, ini siya running for congressman sa 5th District. Okay. Ang side ni Kap Makoy, wala pa namon nakuha kay wala pa namon sa na-interview. Tapos sa side ang bangkay naman na ginaulat namon this day, kay malakat di ko ng pamilya para i-recover ang bangkay. Okay. Now, taga Barangay Estefania ginman, sir, na-confirm kag naka-coordinate ka mo sa station na number 4? O sir, bali sa Purok, Villamar, Barangay Estefania. Purok, Villamar, Barangay Estefania. So, ang victim, for the confirmation, although mingala na kami di, amo giman ni siya, sir? O sir, si Levi Ortega. Levi Ortiga. Now, anong initial nga background may nakuha no, sir, sa police station number 4 kung ano ini pagkilala sa iya? Wala pa kami kakuha ng isang background niya gid nga kompleto kaya ang din pa identify namon na ang iyang pangalan. Okay. Pero kahapon and after which ang investigation, ano ang mga posibleng motibo sa krimen kag
ano sir gidra sa mismo ginpatay sa lugar kay nakagapos panigali kag may tabon ang ulo niya. Oo, sir. So most probably hindi ayan ini biktima sang salvage o nano man. Mitimas ang salvage, sir, pero sa motibo, hindi pa kita katag sa konkreto nga Aha. statement. Kaya basi makatag kita confusion sa aton nga tagpalamati. Yes, correct. I understand, Sir Hipilanggo. Now, ano ang mga recoveries natin dito sa lugar? Magluwas sa itong placard sa abing nga daw may paandam, nga may mga nabutang dito nga padalman ninyo. Ano ang gingamit nga armas sa krimen, sir? Sa crime scene may na-recover kita nga bastiyo sang caliber 45 kag M16. M16. Bali, 45 kag M16 nga balinis, sir? Basiyo. Basiyo, hindi balinis. Okay. So, after sa to, ining nakuha ninyo subong, i-process ini, of course, para basi pa man lang mag-match, kag may mabalaan kita, ma-determine nga responsible sa crime. Oo. So, ano sir ang ang ginahimo ninyo subong kag bangod sa sining insidente may mga ano man way sa nakakita nga posible ging karga ini siya kag ginwigit lang da sa lugar kag dra gintiro? Why, sir, wala kita sa may nakita nga witness ang natabo ini. Ang possible time niya gabi ito kaagahon. Kag na-report ini sa amon aga na. Aga na. So dira sa himamaylan ang agisan kung halin ka sa Bacolod, ara siya sa right side ang iya sining cruising pasulod dito sa ila proper nga barangay. Bali siya sa tunga-tunga ni siya o kung antes ang proper sang agisan ni siya nakitan. Along the highway, antes ka magpato sa gisan. Okay. So do may patio da sa tuo, no? Oo, may ara. So antes ang patio siya nakita. Oo. Ligwin gidjagaling why gidjagali sa mga pamalay diya da skilid sir no? Layo na to mga pamalay, sir. Bali, may hasinda na dito, lapit, pero more or less 1 kilometer away halin sa dalan. Okay. So anyway, at least nag-coordinate naman ang pamilya, makadto naman da, and ma-update lang kami ugaling sa imo, Captain Hilanggo, sir, kag sa hipin nyo dara, kung ano ang mga posible mga information nga mahatag sang pamilya nga makabulig sa investigation nyo. May appeal ka, sir, sa mga mahimo magaserbi witness o makabuligatag sa inyo sang dugang nga mga information sa ginakandak nyo nga investigation. May appeal ka sa public? Ako may ara man dira persona nga naka-witness or nakabalo sa hitabo nga insidente, open gid ang amon nga istasyon para mag-receive sa inyo nga information kag kung sino man makatag sa amon information, ginasiguro gid namon nga protektahan ang inyong personal. Okay. Sir Hipilanggo, good luck sa imo kag halong ka dira permea kay halin ka diri sa BCPO now ara ka dira sa Himamaylan. Salamat gisa time, sir, kag pagsalig diri sa Action Radio Bacolod. Okay, sige, sir. Thank you. Thank you. Good morning. Action Hotline. Alas 8:25 na. Now, at least nakilala na no ining ginwigit kag ginpatay didto. Now, kadtuan tabi si Jackson Alvin kay kaina ginkomisyon naton siya nga basi makadtuan kag maistorya ang pamilya. Kung bala na labot niya na. Kag basi may mga rejoinder kay si Jackson Alvin Graba isa siyang nagtutok sini nga balita no kag insidente dira sa Himamaylan ti kon basahon naton kag siling man gani ni Captain Hipilanggo ang gwasi ni daw salvage kining biktima mo. Action Hotline. Nag-coordinate naman ang pamilya kay kwaon nila ang ilahimata dito sa Himamaylan. Can you imagine ang gingamit nga armas hindi lawg-lahog 45 and M16 nga basiyo no ang na-recover dito sa lugar. Tindi iya kay ang paghupot sa armas katulad sini nga kalibre 45 kag M16 hindi niya lawg-lahog iya. Action Hotline. And most probably, hindi manibot ang why nagkakaulugan, kag ako nagapati nga
alangan mo ni palakton halinis bakulod ang victim, padulong na sa agisan si Mamaylan. O sigurado may salakyan ini silang gingamit. Kag kung ano ini nga salakyan, kag sinong responsable sa krimen, amo pa nang ginausisa subong sang kapulisan. Patrol Report. I-check natin kay Action Alvin Graba kung nakontak niya mga pamilya o himata kag subong man ano ang mga dogang nga information nga natipon sang patrol. Action Alvin, good morning. At negative, no? Patulong kita diri mismo sa Puloy-an ni sa sining napatay si Levi Action Art, no? Ining napatay diri sa area si Levi Ortega sa nga Purok Villamar, Barangay Estefania diri sa syudad sa nga Bacolod. And sad to say, why give any member of the family, may ginpadala kita da nga picture Action Art. Okay. Kasi makitaan man da, no? Kag Basi nag-amat-amat na to sila pa dulong do sa kwan dito sa may Himamaylan, Action Alvin. Action Art, kami na pamangkutan man kita sa tupad sining balay, distansya gawa Action Art. Humalin pa kagabi naglakat ang pamilya. Sakto man itong ginambal ni Captain Romulo Ibilanggo nga anytime today magpadulong abi ang pamilya sang sining biktima after nga naibaluan kag na-identified mismo, no, sang pamilya nga ila mismo himata ang nasapuan daran man sa area sang syudad sa barangay Agisan sa syudad sang Himamaylan Action Art. So kakida nagpamangkot man kita sa pila ka mga lugar diri gatiner diri Action Art. Ang obra gali sini Action Art isa ka mekaniko. Mekaniko? Yes, sir. Ining si Levi Ortega isa ka mekaniko kay sa kinpadalagan ni naton nga picture mismo kay ara mismo napahamtang ang mga salakyan nga gin kay o galing kay tiyang iban matapos kaya natabo na ibaluan nga napatay ining si Ortega Action Art kahapon ginaamat-amat man pagkuha withdraw ining mga salakyan. Isa na lang gid lamang ang nabilin and sad to say pagpatulong naton sa ila sining nga Puloy-an wa gid any o kontawo Action Art sa ila sining nga lugar even Bali ining sa picture subong nga daw kamalig type siya nga balay, gamay lang siya actually made of light materials. Bali among ginaampuloy-an dira nagatiner gid ining victim. Yes, Action Art dira gid By the way, Action Alvin, ang Purok Villamar di ni siya gani dapit, anong mga landmark nga malapit na siya? Uruunhan kung halin ka mismo sa proper sa Barangay Estefania Action Art, going ka sa may country homes, tara ka maagi sa may Camilot Tampi, unhan nang gid siya sa Camilot Action Art. Okay. Antes ka na iya Taklad. tara mismo ang ina nga lugar Action Art. So bali ang lugar ni nga Villamar, kundi aling kada sa Camilot madulhog ka daw may taklaron, dira nga daw may sapa-sapa, dira na dapit? Sakto na Action Art. Ang pinakadulog mo di, amo na may sapa-sapa, tara giya dapit. Maliko ka patuod, ayamo ng Villamar. Yes sir, sakto na amo nang area. Amo nang may mga tulutsang, may actually do may mga tulutsanggi stupad yun na do sa right side, do may mga kita ko do mga tulutsanggi mo. Yes, may Changi, may car wash. Okay. Nakitaan mo na siguro, may isa pa kakalanan, ya atubang sang ila sining nga Puloy-an Action Art. So ang ila gali ari sa wala nga daw kilid sa pa na dapit. Correct, sakto na Action Art, no? Oh, okay. So may bakante ining dako nga lote. And only sila lang ginang nagatinar dira ya Action Art, no? Kaya nga ginhimo temporaryo nga shop para sa mga salakyan because we have the information when siya kapang kayo salakyan insured of it isa ka mekaniko Action Art bagay nga confirman magkagina pagkay nagpaging-angot kita kagina sa Deputy Chief of Police ang Police Station number 4 Okay. si Police Lieutenant Ricky Cayaw diin suno sa iya ang initial diri nga pagkatawo o kung na trabaho abi sa sining nga biktima na si Ortega Action Art isa ka mekaniko but as to sa record kung bala may record ining biktima sa police station number 4 negative Action Art. Negative. Oo, wala gid record ang ining biktima any record wala sang na record o bisang nga balhag sa libro mismo sang kapulisan sa police station number 4. And initial diri paano na ibaluan kay kahapon suno diri kay Police Lieutenant Ricky Cayaw
isa ka miyembro sang pamilya ang nagpadulong sa ila alas 5 pasado na kahapon sang hapon. Nagpakig-angot diri sa ila nga kay nakitaan sa social media nga Okay. ang bayo sang sining nga biktima it seems identified sang pamilya, and then nag-umpisa nga magduda. Kundi dito, ikuan na nato na, kundi dito si Agisa na sa puwan to siya sang the other night mo. Kahapon sang aga aksyon na art. Kahapon Oo. sa aga, pero Yes, sir. gin-report sang mga pumuluyo, nga may linok pa na isang gabi last Sunday, Saturday. last Oo. Saturday. Yes, sir. So Aksyon na. kahapon na diskubrihan sa mga otoridad sa Himamaylan nga muna tong sitwasyon nga may ginwigit sa kilidalan. Correct, aksyon na art. Sakto na ang investigasyon sa mga kapulisan. That is why sang panakita ang laragway sang biktima, especially actually ang bayo sang biktima na identified sang pamilya. Iniya base sa pahayag ni Kayaw. And at the same time, diri action art diri na nagpakig-angot ang grupo ni Lieutenant Kayaw sa hepe mismo kag sa Deputy Chief of Police sang Himamaylan City PNP. Diri action art nga gina-confirm nila kahapon mga alas 5 pasado na action art. And that is why nga diri patulong gila yon ang pamilya para ma-confirm action art ang ining bangkay nga ilahi mata and confirm action art. That is why karon gin-try naton nga magpakikita mismo sa pamilya, any member of the family. Ni Ortega just so happen action art nga wala gid no any bisan any members of family because we had the information nga malin paghapon ini sila ang nagpadulong dito sa syudad sang Himamaylan. Pero dira sa lugar, sa pagpulpamangkot mo da sa makingod niya, ining victim may mga, pag-intindi ko may bata na da siya, may pamilya da siya nga dira gaya tiner mo. Action na art, may bata siya. At dirigid ang iya sa nga pamilya katiner na mismo. Okay. So why gid sila nabilin? Most probably, amo to nag-travel sila going to Himamaylan. Correct, action na art. So, Ang nami pag-insina kung nano ang mapalayag sa pamilya, kay pag-insindi ko daw may ara naka-witness ang bata, members ng family, sa pagsulod may nagsulod kuno si ilad nga daw armado eh. amo nang mga bagay nga dapat Na. ipaklaro man sa bata action na art o kung sa any member of the family kuntani. And it just so happen nga way gid action na art no negative pero tingwaan ta makakontak. Sino man abing na action art. kontra, sila kung mekaniko ka akson Alvin, sino man abing magtumar sa dumot si imo man, kay kung amo ng trabaho mo, siyempre ang kliyente mo malang namo nang gina-attender mo magkadto na magpakayo mo. Isa pa na aksyon na art, tama na mga Oh. bagay. Pero basin pala nga nagapadayon man ang investigasyon sa mga kapulisan. But as to sa police station number 4, again, ginaklaro din ni Kayaw nga wala gid record ang ini nga biktima. Posible base sa ibang station action art. Okay. I-check man naton nga base pala may mga idea man sila as to sa personality sang sining biktima action art. Kay ti kon daw waigid siyang dumot o kon madalom nga rason, hindi mo na guro nga gapuson mo pa an agin butangan patong ulo niya no giputos patok sa Alvin. Ano tong imputos sa ulo niya? Kuwani aksyon na art plastic kag gin baklit pa sang packing tape ang yasin nga kamot kag tiil. Sus, tiyamakon mo na ba si wala about suffocation to nga kung lang taon ta magamo na ba si torture pabla kung ano nga sitwasyon sa victim ni? Awan na aksyon na art that is may karon na talana man kung si Captain Hipilanggo pa ang Deputy Chief of Police ang Pahambalon sa syudad sa nga Himamaylan. Ika-paidalo man karon nga daw sa autopsy ang ini nga biktima action art. Okay. Kay may nakitan man sila nga pila sa ulo abi sang victim. So bali ang pila siya ulo. Yes sir. May pila sa ulo gingapos pa sa package tape pala action art ang kapag TL. Packing tape? Packing tape ni. Kay it seems nga ang pila sini sa ulo ginapatihan action na art nga posible pasim pala nga gin amo ni ang gintiro action na art o ang ini nga biktima. Okay. So anyway, kulaton to na karon most probably sa udto may mga update kag development ni kapin pa kon masugilan nun sang
kapulisan dira sa Himamaylan ang himata nga didto na pakadto subong sa area. Correct action art. So, ang maning pinaka-latest diri, basta makakuha pa kita sa dugang pagid nga mga detalye. Rekta sa patrol with aksyon na nanikiraw. Ini si aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din ka man bahin sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo. Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa pagkulot. Aksyon Radio. Action Hotline. Subo-subo ini ang natabo nadangatan sang victim nga taga barangay Estefania, Sudad sa Bacolod. Nga abing gindadol pa to siya nga gindala pa sa Himamaylan. Kagang pamaagi sa pagpatay sa iya din kagimukita yung putson pang ulo mo, gapuson pang tiil kag kamot mo. Kung hindi, way kabisa na imuan kag may dumot sa imo. Or may iban man nga kausa o kung nangin rason sa pagkumiter sini nga krimen. Action Hotline. Di dapat padaluman sa pulis ni. Because at the end of the day, kabalo ka basta may krimen, bisan sino pa na dang involved, kaya way pa man mabalaan ang background sa victim ni, pero ang importante ang update sa inyo investigation sa mga kapulisan. Di kita luyag nga mabatian, nga mabutang lang sa alimunaw, matunaw naman bla, no? Kag daw hindi sulbar, mangin unsolved case na naman madudugang sa listahan, ini nga incident. Action Hotline. May mga tinaga nga nabutang to sa bangkay sa victim. Kagamo pa nang ginapadalman sa pulis. Nga ana ulamin pa ang ngalan sa isa sa mga nagapapili bilang kandidato sa lugar sa 5th District. O nga daw lamita pa na kagin kuan ang ngalan niya. Ano ang relasyon niya diri sa biktima? O kung may ara siya bala kilala niya bala ining biktima? Na amo nang aton padaluman kag hibaloon Action Hotline. kayong Himamaylan City PNP. According sa kay Captain Hipilango, way pa sila kasugilanon, way pa sila kay istorya, dira sa kay Barangay Kapitan Makoy, no, sang Gisan, kunano man ang mapalayag na to sining pagbutang sa ngalan na to nga may placard sa nasapuan dito sa bangkay sang biktima. Action Hotline. Dugang maritalyo sini ka madalang investigation sang kapulisan, tutukan especially karon sa aksyon BBB program. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung topiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo nga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod.
Bacolod, Aksyon. Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Action Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline may agalang gali kay nung Ray Hicana, barangay Kagawad na muna dira sa barangay Mulubulo. Action Hotline. Nung Ray may aga dira sa imo amuman kay Victor Sueco, Almira Lim Malazarte kag Kate Cat Dalumpinis. Araban si Noel Amisqua kag Dennis Nuestro. Oy, salamat sa inyo ha. Araman ga monitor as always ga support gid si Tita Sofia Inocencio. Tita Sofia Inocencio, good morning sa imo. Kag kay security guard Mark Anthony Valera sang CA Mart sa downtown. Bao, mayong nga pag-monitor sa inyo da. Man si tita niya mong gigakumudar kada kadto sa amon na namon da ni Mrs. No pod sang anak ko siya ginangga asikaso. Manjo Arnijo, good morning man kag Dennis Nuestro, Maria Luisa Albay, Carla Zamora Feliciano, good morning. Intruder, bo grabe ngalan niya. Edwin De Blois kag Janet Macabaya Avenido. Aurelio Ramon Consing, ang iban karon naman dugay-dugay palihog na wari ay. Antes ko kadtuan update sa COVID, kag update man sa preparasyon sa Comelec, arido timely ni siya kay kundi buwas ang balita, taas presyo sang gasolina, kag krudo, gatong in short. Ang isa sang mga ginabantayan tapagid, kundi ang gobyerno nasyonal, paagi sa Department of Transportation, DOTR, kag upod na dira ang LTFRB, luya ginila kung tani yang may plano sila nga ipatuman ang ginatawag nga modernization program. And part sa sining program, amo ang pag-phase out, pagdula sang mga PUJ, nga hindi ba lang mga nagabiyahe sa aton nga mga public utility jeepney. Action Hotline. Now, damo ang nagalalain nga mga operators bangod sa sining plano nga bisan do kakulang iya amo ni kun kaisa ang problema. Kay nga aton mga national government agencies and national government nga mga offices kay ini siya actually iya malang ni gindisenyo kag drawing sa ila drawing board sa Department of Transportation. Action Hotline. Di okay man na siya kay ang purpose nila kuno at least ma-minimize sa mga aksidente, mapanami ka makabulig sa environment kung Euro 4 na. Ti siling mo bla do may point kag do may reason man pero actually kung lang tawon mo ya ang sektor nga halita nila ang tanan nga mga PUJs nga nagabiyahe sa bilog nga Pilipinas, porti kadamo ni sa ila mo. Nga actually ang ginaobra sinidiri ni nga mga magluwas abis ang pagalpalon na nga mga nagabiyahe pa. Pero kabakod man actually sa mga PUJs ni nga nagabiyahe. Nawari ay. Ang good news, kay may assurance na nga hindi pagdayunon ang phase out by May. Di kapon may forum mo ang mga nagkalain-lain nga transport organization diri sa Bacolod, nano ang nangin resulta that includes Negros Occidental nga mga transport organization. Online sa hotline. Joining us over the phone this morning is Sir Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Sir Diego, maayong aga. Salamat. Good morning sa atong mga listener, labi na gid sa mga driver kag taxi operator gapon, minibus kag buses nga naara mga taga jeepney. Good morning sa inyo tanan from San Carlos to Inubaan. Thank you very much gid sa attendance. Aha. Mga pila sir kahapon ang na-register ninyo nga nag-participate sa ginpatigayon nga forum ninyo? Well, actually, ang anticipated namon supposed to be mga sa almost mga 3,000 ka mga leader, no, including na ang mga Committee on Transportation sa nagkalain-lain ng mga cities and municipalities province-wide. Mas din ti ang mga dalagpo nga ato to kagapon ang Kabangkalan, Sipalay, Hinigaran, Victorias, Talisay, Silay, kag I think daw may morsya nga ara outside Bacolod na iya pero ang sa Bacolod naton do halos full force ang aton nga attendance. Okay, so meaning ara ang Stone, ara ang Pibakda.
gin-invite naton sila kay kabayan Gin-invite. sila sa Transport Alliance nga gintukod naton. Okay. Kag giniwat na siya action art actually gintuon naton sa Domingo. Mhm. Kay para bala kuan siya inang una non-sectarian siya kag non-partisan in sorry gid sa tanan nga katapo sa media wala gid namon din pabalo kay ang gusto namon nga makuha gid bala ang motive kag ang perception ang mission namon nga at least may assurance kag may insurance ang aton ng mga pamilya sa transport industry nga after sabto may lauman kami Yes, sir. gid katapo sa ang mass media. Okay. Wala namon kamo gin-invite indoor ato siyang activities. Aha. Sir, anong result kay daw pagintindi ko no may good news kuno nga daw ang face out na hindi nang pagdayonon kapin pagin nga daw ay naman ni chance kay pila na balang 14 dias na eleksyon nga daan no? Well, actually, gin-discuss naton ang apat dito. I think apat ka ordinance, ang 11469 11494, 7160 hanggang 4136. Kaya ang nagdialog sa aton, Senate President, actually Senate President babat din ti wala to ya politika kagapon kay wala man endorsement kay natabo kag hindi ya politika ang ginistoryahan. Ang ginistoryahan to ya kanami kay dialogue dia. Ang kanami sang assurance action art kay no less than the Senate President ang naghatag assurance nga subong gidayon nga adlaw ipatawag ang ang line agency nga kabahin sang sining PIKI gali nga modernization program nga ginagiit gid sang DOTR by region ang ila strategy actually hindi siya nationwide kaya hadlok sila nga mag-react ang Mindanao, Davao, Cebu, kagiban pang ang ginahimo nila gali ginasikreto ni nila maulog sila mga memorandum circular like siya nakuha namon nga wala na siya number no para mabiak bala ang pag-unite sang bugos nga Pilipinas. Dito nakita ni Tito Sen, Senate President, nga ginlapak-lapak ang Republic Act 7160, ang Republic Act 4136 nga supposed to be ang franchise naton nga gin-provide sang Congress, dapat every 5 years na siya. Like bala sa franchise ang Action Radio, kung nabutang da nga 50 years, renewable, kung ang mga television network, 50 years man na, 50 years gina siya, unless nga may kaso siya nga na-commit between sina nga time, kay ginahiring na. That's why ang franchise galing nga ginatag sa amon Action Art. Franchise na siya in general term. Like sa mga patio, cell site, etc. franchise na. Pero may specific siya, like for example sa public utility vehicle, CPC na siya, Certificate of Public Convenience, dasan ang sa tricycle, Motorized Tricycle Operators Permit, amo na mga franchise bala. Na dito, kinabutang ginagali Action Art, may mga case number na kay kada renew mo kada 5 years, ginakaso na siya kag ginahiring. Kay may aratas ang law enforcement traffic adjudication system ining litas bala. Okay. Quasi judicial na siya sa transport lang gid. Like Basiwa may iyaman na siya nga quasi judicial, ang labor, ang Hall of Justice may iyaman siya. So wala ni kakatabo ang mga hearing kay wala naging restrito ang mga Republic Act nga ginpermahan sang House of Representatives kag House of Senate. In general, nangayo pa sa ilo ang Senate President. Nga wala gid sila yung makabalo sa national government nga amo ning ginahimo sang Western Visayas LTFRB. That's why subong niya adlaw inorderan niya itong mga abogado, itong mga kabataan, paano nang dabago lang bala na natubuan mo ng mga abogada from UP, nga upod niya, nga effective subong adlaw. Ipatawag ang Central Office, ang LTFRB, pati ang DOTR, kag ang LTFRB Region 6, nga may kaugalingon ka mga charter. Kaya ang Pilipinas is a democratic country, kag dapat ko na nung charter dito sa national, nationwide na ang implementation. Correct. Sa adriya sa Region 6, kung gwapo ka 1 year imo, kung daw gwapo-gwapo ka, 5 years ka, kung daw laway ka, 1 month lang, based lang sa panulukan nila, kag sa under the table. Gin-expose na to Action Art din ang aton para sa dalion. Assurance dito, nga tanan nga mga memorandum circular kag department order, ining public utility vehicle modernization program is only program, is not a law. Karon ta nga wala sang phase out nga dapat nga matabo kag in return siling ni Tito Sen
hindi ko wala ko yaga kampanya ha, wala ko digambal kung ano ang akong dalaganan, ang akong diya pagkadto as Senate President para talupang doon ang reklamo from San Carlos to hinubaan nga mga stakeholder nga dapat kabahin kita sa Western Visayas kag nga ginakusaran kita nga dilawan. That's why subong gid nga unahon to anay nga wala opisina ang LTFRB sa Bacolod nga kung ang aton nga population pwede ta aksyonar dili ta compete sa 5 ka probinsya dito sa Panay ang aton nga population from San Carlos to Hinubaan. Okay. So, at naklaruan dito may mga emotional ang iban dito kuanay na lang apang kaanay na lang kag kanami kay Senator Tito Soto kay sa tiyak sang kabudlayan nga na kuan nga na kuan namin nadangtan sa Bacolod kagapon kay may activity sa iban nga lugar gin sakripisyo yan nag-arkilagi sa kaugalingon nga salakyan batin kanami isang result actionan. Ang aton mo lang diri amo ni gagabay pati although election time subong mo pero ang aton lang point is this is a good development for the transport sector kagagaling kiti nga subong lang ni natigayon no dapat sa kadugay na sang mga ginapautwas ninyo nga mga problema supposedly ang mga opisyalis naton di sa lokal mo nagparabuot man sa nasyonal tong mga opisyal That's why kanami nga po ang kontaksyonan tamo ginakagapon ing pukusan no. Anong ginimo sa mga local government unit? Kay tanan nga mga Committee on Transportation siguro nahuya sila kagapon. Okay. Daw pila lang to ka mga konsyal ang nag-abot like ang at least ang nagpasalamat to kagapon ang sa Victorias no. Kay kanami isang konsyal dito kagapon kag full support ang iyang kuan nga mga local association dito kay na-participate sila bala inabla ko may problema gamay pa lang iresolbaho na kay may power man gali ang LGU as local government unit based sa Republic Act 7160 in devolution nga mas may power gid sila sa mga memorandum circular kay department order kay ang ilang ginabasihan Republic Act 7160 mo hindi pwede mag-supersede ang IMSIS kag mga department order sa power sa LGU dito kagapon kanami no pila dito nag-emotional inang daw ka hopeless na gid bala at least pagambal ni Tito Sen sila niya only in Bacolod natabo ang amo sini nga problema wala ni katabo sa iban nga region ang kulang nanto sa aton action act kay wala gid man kami kapadala actually sang sulat sa Senate mo ara lang kami tanan sa congressman, mayor, LTFRB, hasta lang ta sa amo na pinaka-lower ang assurance dito nga subong adlaw talakayon to sa Senate kag tagaan anay importansya ang Western Visayas kag ipatawag anay ang mga line agency nga involved ila dinagid ang wala ma-distribute nga ayuda sa tricycle nga tag 6,005 nga naglambot na subong 2 ka bulan almost mga 13,000 na ang financial assistance para sa operator nga nagtatlo na ka bulan so kung mag 7,200 ara na siya sa 21,600 action act. Si Councilor Dindo why no ginimbitar? Ginimbitar gid tanan nag-attend ginimbitar si Attorney Dindo Ramos, ginimbitar si Attorney Baribar kag si Konsyal Gambuati, si Konsyal Gambuati dito nag-explain kagapon sa senaryo nga isolated siya, tanan niya da nga ginpatay-patay para sa transport, bisan pagani sa away ni sa Basiwa kag sa Semico, nagmadinalagon man pero isolated siya kayo. Ginpabalogit siya tanan nga grupo nga ara sa Committee on Transportation. Ako gid mismo naglibot no dito sa SOR tanan halos ko gid pati kadto ni action aging kadtuan ko gid personal ang mga city hall, munisipyo, kawayan sa aton dito sa lugar, Ilog, Kabangkalan, gid personal ko gid sila tanan kay gusto naton patas bala ang pagtratar kag gusto naton wala bala Alas 9:10 na ang isa malang ka good news diri although ti ini promisa na sang nagapapili ugaling lang mula na kay timing nga nag-eleksyon subong mo pero kung nakita ta nga ini galing nga sitwasyon mahimo malanggali sang mga national officials kay ipatawag ini sila because ang tutuon sina ang modernization program gindisenyo lang ni kag programa lang iniya nga ginapatuman sa Department of Transportation pero kung matuod ini nga mabuligan nga hindi lang anay mapatuman ang ginatawag nga modernization program kag pag-phase out sa masalakyan, at least makagulugin na wadyutay daw ang mga operators. Din kakita imo nga kung dayon nun ini sa bulan sa Mayo nga hindi na makaparinyo ang tanan ni
damo-damo jeepney di pila plak kanakot isa plak bilog actually nakita diri nga nagabiyahe nga modernized jeep sa Bacolod mo. Sir Diego, sorry gid na utod kita. Oo, actually mo na, no? Namin man ang ginadiscuss natin kay dugang pa na siya, kwan, sa, dito sa data, na ang kwan bala, ang program is only program lang gali action art, kag hindi pa siya yalay. No? Ang iblang public utility vehicle modernization program. So dapat obrahan mo na siya sa specific na Kasubuan. plano pag-ihidusok mo sa House of Representative, kag i-transmit dito sa House of Senate, kag papirmahan kay President Duterte, amo na sa galayang lahi. Dito nagkalatabo, may harapan action art, nagwa ining joint administrative order, inibilang jaw, inindakpanay nga ang multa sobra-sobra. Hindi kali na nga dapat i-implementar, kaya dapat ang ibalikan ta, ang mga Republic Act, nga aragin pirman kay nationwide mo. Hindi siya pwede nga kay masiling kita gali department order dito ging klaro nga na sa imo lang departamento within lang. Okay. Kung kami memorandum circular within lang na sa imo sa stakeholder mo lang ya. Wala na daya labot ang iban nga mga entity nga hindi man related sa imo kapasidad balati kanami kagapon kay ara pagpamangkot may abogado dayon pagambal mo memorandum circular research dayon automatic inakadasig bala dito do magluwas nga may hinibiay pero at least sa katapusan daw may assurance kita sa nag. Amo na nami da no kay pag may at least makagulo ginawa siling ko ang mga ara sa miyembro ninyo nga kabay pa hindi mapatuman no kag siguro ang pagintindi ko kung iduso gini siya malabot gini si korte guro yanay. Yes, amo tong last nilang assurance nga kung may mag-implement effective subong adlaw pabaloon sila dayon kay may gimbilin di sila nga mga abogado na automatic paila na kaso, hindi lang pagralihan, hindi pagpadayalan sulat, kasuhan gid para at least may leksyon bala nga nagaubra kamo sang kaugalingon yung charter implementing rules and regulation without knowing sa mga tao dito sa national. Like for example, ining bago action act, may bago naman tanga problema ining motor vehicle registration inspection system. Din-revise lang nila ang motor vehicle inspection center tong MBIC, ginbutangan lang nila R. So subong implemented naman na nga tanan-tanan kita may bago naman nga polisiya ito gin-upgrade lang nila kag modify pero wala memorandum circular number. So kauloy action art ang ginahimo sang LTFRB Region 6 nga wala kabalo ang aton nga national government. Grabe no. Anyway, pero sa ayuda ni nga ginmuno nyo kay ti damo pa man actually ang ginalibugan nga ni sa ulo kung saan ni maumpisa ni ang libre sakay ni kay duga panguliktam gyapon mga driver sa plite. Actually ang libre sakay action art isa na sa gintalakay kagapon kay kung sino tong hindi niya subjective kag hindi niya patok-patok lang ang information na kung sino dito lapit sa luwag kay regional director siya lang ma-providean like for example inang gabiyahe sa Tapi ini mga big bus company subong dikit sa LTFRB kag may data kami na ya hindi pwede way kami madlock maglibelos kaya mo ng realidad kag damo kita source pwede mag-testimonial ini subong ang libre sakay pinili lang na ni regional director ang tagaan sila kag gindeclare na sang NBI kag DOG nga illegal action art amo nang na-update namon kagapon. Sige. So ulato na mo na kag try namon nga makontak kay nagligad to gintawgan ko si Director Osminia sang LTFRB nga balya nga ara sa kuno sa dalan ga parang dakop ti uya man ta magala ka sabat gi nga pang dakop pa siya mo. Ti kabay patani magsabat na ni siya para makahatag man sila sang ila explanation regarding sini nga bagay. Salamat kay Sir Diego. Yes, action art thank you gid kay sa tanan kagapon nga representative from North and South. Una, there is a radio station sa Action Radio. Salamat gid sa inyong cooperation and thank you gid sa mga text ninyo kagabi nga productive mga aton nga kuan may assurance na kamo makatulog-tulog na ta. Focus kamo sa inyong mga local candidates kay at least may national na ta nga assurance. Thank you gid very much. Action art may nga sa atong mga listeners. Action Hotline! Ang aton malang mo ni. Dapat siguro talaga nga mga opisyalis diri ara malanggali na nga pwede malanggali, mahapos malanggali kung ipadala sa mas mga mataas nga nag-uyat sa posisyon sa nasyonal to matalupang dan kaya nga balati okay man ang iya sang LTFRB way kita ga question kag DOTR sa wisdom nila kay ginbutang na sila sa pwesto expecting nga matrabaho sila mo for the good kag sa benepisyo sa sektor nga ginaserbisyuhan nila pero inialain
doon ara sila daya nagatrabaho kag kung ano lang yung galing na pinsaran nila amo na ipatuman nila, no, without consultation both in the transport sector kag sa local government unit mismo nga maapektuhan. Kaya mo na ganing sa mga previous interview ta even Councilor Dindo Ramos naghambal singgetok budlay man na nga implementar ini nga wa isang layi nga basihan sina. Tiyan mo na ang problema tod kay maubra kita sang kasuguan nga kita malang ang nagadrawing dito, no? Kamo malang yung nagaplasta dati amo na pag-WH dalom di galing ti ang mga magagmay nga sektor di kaluluoy lang permi. Di baluon ta niya kung anong madangatan hopefully may umento ini and try naton what today basi kung magsabat pa man ang regional director sang LTFRB amo lang niya tuod yung kabudlayan nga pwede kag ilang kaobra sa satellite office diri sa Bacolod kag Negros nga mabadjitan mo lang na bisan butang mo pa sa iyang government infrastructure o kun office da nga may ara ang blank ang daan nga ang city hall daw lang tawag plus downtown damo bakante da nga way pwede malang ma-occupy nila da at least makiter ding taga Bacolod taga Negros kamo na bla ang services, kung mo ma-follow up ka, ma-proseso ka, baka ito kastabok dagat to, dugangan pag during the pandemic, kundi ang tao nagangangagi kag nabudlayan sa mga travel protocols. Tikabay pa ha, nga ang ginambal ni Sir Diego Maracan nga maayong balita ni, hopefully ma-translate into action, kag matigayon gid, no? Nga mahatag ang gina-expect nila, katani, wala lang face out nga matabo. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Nagabaga-baga. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad. Ayos, why nagkikita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Uy, kay nung Ray Hikana gali, birthday mo gali nung Ray. O, happy birthday kay Kagawad Ray Hikana dira sa amon sa barangay Bulo-Bulo, Kawayan, no? Happy birthday gid and God bless nung Ray Hikana. Paring turkod yung kuha. Salamat gid sa pagmonitor ang iban nga mga greetings tabaw pasensya gid. Why not a time diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Lunes nga presentation sa Action Hotline program. Ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!